bilang mga katawan sang Ginoo, ang aton katapusan nga handom nga makasulod sa sudad sang Sion, ang bukid sang mga balaan. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pagtuon, pagtalakay, pag-review sa aton nga leksyon sa eskwela o sa batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental Philippines. Isa ini kay Ilonggo nga version o kung Hiligaynon nga version sa aton weekly Sabbath school lesson. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunsun na host. Kag sa siningation, ako nagkakalipay nga may-ari kita duwa ka mga resource persons. Ang ako noon na pakilala sa inyo, siya isa sa aton mga professors sa School of Engineering and Technology. Isa man siya ka engineer mga kauturan sa electronic engineering. Wala sang ibang si Sir Ocon, Engineer Frederick Linatan. Sir, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor. Kag sa mo na mga sumulunod sa sini na pagtuon, kami nagpasalamat kag nagakalipay. Kag amon man ginatamyaw ang mga viewers namon sa nagakalainlain na doog diri sa Pilipinas. Posible hindi namon kamo ma-mention, pero kami nagakalipay sa inyo na pagpaking-upod sa ito na pagtuon. Yes. Si Engineer si Sir Frederick Linatan, mga kauturan, isa sa aton mga tigulang diri sa iglesia sa CPAC, sa CPAC Church. Ang ikaduwa na akong pakilala, wala sang iban ang aton na senior church pastor diri sa CPAC Church. Wala sang iban si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayang adlaw sa imo. Mayang adlaw, Pastor. Mayang adlaw, Engineer Linatan. Kag sa aton man mga sumulunod sa sining programa, mayang adlaw sa inyo tanan. Kaya kapay pa ini nga pagtuon makahatag sa aton dugang nga kaisog kag kusog sa aton padayon nga pag-alagad sa inyo. Amen. And that's correct, mga kauturan ka namin. Dugang nga kaisog kag kusog sa pag-alagad sa Ginoo. Kaya nga aton hando, mga kauturan, nga dito gid kita sa Sion, sa sudad sa Sion, sa pila ka adlaw. Engineer and Pastor, ang aton nga leksyon 11 para sa Marso 9, Tob-Tob 16, Longing for God in Zion. Ang aton nga handom sa Ginoo, sa siyudad sang Sion. Okay, ang Zion sa English is amuman ang Jerusalem. Okay, pero ang Zion galing niya, daw may deeper nga meaning. It's more on spiritual context. It's more on religious aspect. Ang Jerusalem niya, daw legal, nga ti-siyudad, capital city of Israel. Na, pero kung maghambal kita sa Zion, daw more on spiritual aspect, more bayan sa buluhaton sang Ginoo. Ano pa gid, Engineer, ang aton masapuan diri sa aton nga introduction? Sa hindi pataguro, Pastor, mag sugo no aton anay. Ayo. Sapon agdahon ang. Iyan. Sorry mga kauturan. Mga moyo kita gilianay. Sa sini nga tion yari kami nagapalapit sa imo. Naga tugyan sini nga pagtuon kabay pa. Nga imo kami buligan kag imo kami pahangpon inagi sa pag upod sang balaan nga espiritu sa sinigid nga tion. Sangatan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Yes, ang aton sa tsaring teksto basahon ni Engineer Linatan. Ang aton nga teksto makita sa mga Salmo Kapitulo 84 versikulo 2 nagasiling, ang akon kalag ginahidlaw, huo ginapunaw tungod sa mga luwang sang Ginoo.
ang akon tagipusoon, kag ang akon unod nagahugyaw sa Dios nga buhi. Amen. And that's it. It mentioned about ang aton longing, ang aton nga paghandom nga makita ang Sion. Yes, ano engineer ang aton imo natalupang dan sa aton introduction. Sa nagatuon ko pastor sa sini na lesson do sa title plang dumahidlaw mangkita yeah. Sa pag usisa sini. Kag ang aton na lesson nagasugod diri na nagapakita sa gin mention mo pastor na gin tawag ang Jerusalem as Sion or Sion sa aton na pulong. Kag iniman makita naton na sa gin mention diri sa mga salmo ng ining ambahan nun sa pag expression silang pagkahidlaw, duhandom nila, gusto nila magkadto sa sininadoog, magpabilin sininadoog. Kung din nakita na ini-experience or bangod sa mga musician na mismo ang ato na leksyon nagpakita din na sila gid ang naka-first hand na naka-experience sang kaayo sang Diyos sa dira mismo sa sininadoog. Kag ang akon diri nakita na wala ini nagpabilin lamang sa sini mga group ng mga musician sa grupo nila ni Cora. Kag ako na dumduman man sang nagbahin-bahin la pastor ang mga obligasyon sang libinhon may ara na ginalibutan nilang santuario mo. Yes, kag isa ini sila ni Cora na assign sa ini na part music, sa music department. So music department, so sila ni ang nag-express and paano nila na-express bangon sa ila express ang experience sa presensya sang Ginoo dira sa ila. Kag akon din man diri nakita nang ining ginahandom sa mga Hudiyo wala lang nagapabilin sa ila lang mismo kundi magalabot man sa bilog na kalibutan. Yeah. So isa ni ka mayong balita sa aton tanan. Yes, and that's correct. Yes, pastor, anong talupangdan mo sa aton introduction? Sa aton introduction, pastor, ako na talupangdan rin ang Sion. Hindi lang kay isa ka duog, physical nga duog, kay subong nga ginhambal mo kaginang ang Jerusalem niya. Mga siling nato napahamtang siya sa physical nga duog, kundi napahamtang siya sa presensya sang Dios. Yes. Basta ara ka sa presensya sang Dios, ara ka sa Sion. Yes. Ara ang pagpakamaayo, kag ara ang refuge, ara ang dalangpan. Amen. Ara dira sa imo kag it exceeds, no? Wala siya sang dulunan. Kag wala siya nagakilala sang grupo sa mga tao. Yes, and that's correct. Kanami mga kauturan, ang Sion, as what we have said, nga amo na siya ang sudad sang Jerusalem. Pero ang Sion, o kunang Sion, sa concept sa mga Hudiyo, kung mga Israelino niya, daw ang sentro gisa na ang templo. Do amo gina ang ilang ginatan-aw nga makadto sila sa Jerusalem. They will go to Sion, ang templo, ang santuario. Kaya ang templo, mga kauturan, sa Jerusalem, sa panahon ni Solomon, amo ang pinakamata home nga building sa bilog nga siyudad sa Jerusalem. Ti nagpabilin ni na even up to the time of Jesus. Nga ang mga tao nga halin sa mga uma mag-pilgrimage kay tatlo kabisi sila magpiesta mo. Amo na sa ato nga lesson number one nga they have three kinds of pilgrimages na ti sa layo pa ya makita nila ang tower ang atop sang Jerusalem. Gahulugyaw dayon sila, nagakanta dayon sila, and that's it mga kauturan. A day in your court is better than a thousand. Pastor B, ikaw kung naon. Sa siling apon to, pastor, sa siling dari, siling sang manugamba, nga ginauhaaw, ginapungaw, kaginahidlaw siya. Yeah. Kaga, ti pasulabihon niya nga ara siya da, kaya ti amon ang pinakal... Yeah. As you have said, na sa nasa imugin pamulong, kaga wae na sa pinakamatahom nga lugar sa sila nga panahon, kundi magluwas sa Sion. Kaga wala na sang labi kamatahom nga lugar, magluwas sa presensya sang Dios. Sa Ginoo. Yeah, and that's correct. Nga ang isa kaadlaw, daw equivalent sa 1,000 years. Nga, bisan isa lang kung kaadlaw ta, that would be okay enough already, that is already equivalent to 1,000 years. Kaya ang experience mo, being in the presence of God, kag ang Sion, engineer, kag pastor, ara dira ang forgiveness mo. Yeah. Nan,
Ara dira ang acceptance. Ara dira ang presensya sa Ginoo. Imagine bala, feeling mo nga you are in the presence of God. Mm-hmm. Oo. Te, bala na kung anong may tabo na. Bala na isa kalibuin niya kung ano ni. Daw a figure of speech nga ikong ginakumparar mo ang isa kadlaw ng experience mo sa Sion sa mga linibo ka mga tuy. Yes, engineer. Nabasahan ko man diri pastor sa ini na adlaw sa aton pagtuon na ang salmista nag mentionar diri na kung pwede pa lang ano na biskan sa pertahan lang siya, sa gawang lang siya, no, satisfied na siya. So ang ako ni ginuna-una na nag-abot na sila sa Balatiagon bla na biskan sa makubos ng posisyon basta ara sila. Okay na sila. Kag isa man diri na isa ni ka simbolo man sang blessing sang Ginoo na nagagikan sa sina na doog from the sanctuary kag sadtong mga ara mismo da sa mga naga-serve, nagapangalagad sa sini, kag also the pilgrims na nagalabot. Ang isa na da na mayo, ang ining pilgrims nagakadto dira kag sa ila pagpuli. Ginabalo nila ang ina nakalipay sa ilang eksperyensyahan. So, do ano muna sa na-mention mo, Pastor, katatlo lang ni Pro, dumaano ni sila permi mag-abot ang ini ng mga selebrasyon na magkadtugid sa Jerusalem. Sa Jerusalem. Kag isa pagida, dugangan ako ng engineer, nga ang fellowship, no? Ibagi diya nga, ara ka sa mga kalibutan, okay? Damo tao, pero ibagi diya kon pariyo ka mo kolor, pariyo ka mo pagtuo, pariyo ka mo sang simbahan, ibagid ang imong kalipay. And amuni ang ginalook forward sang mga Israelinon to go to Zion. Even just once a year, but at least there are three celebrations. So ang ilahandom sila, nga bisan sa tatlo, kaisa lang sila makakanto. That would be enough already for them. Now, some more, Pastor. Sa punto ba lang nga, Pastor, nga ikaw gapanlakaton sa kainit sang adlaw, kag samtang ikaw nagaluya sa kalawig nga pagpanlakaton, tapos ang imo maabtan, labing matahom nga doog. So, hindi mo balihon ang imo mga kakapoy sa tuwanan. Kakapoy mo. Kundi may angkon ka sang bagong akusog, kag bagong pananawan, kag kaisog sa pagpadayon sa pagpanlakaton. Kaya kung ang imo ka-excitement, wow, ari nakalidiri, ari nakita na namon ang nakatop sang templo, ang tourism templo. Yes. Balik ko sa imo, Sir Fred. Pray for peace of Jerusalem. Ano ang boat silingon diri? Labi na sa Salmo 122. Ang Salmo naga-mentionar diri sa teksto sa ato na lesson na ginahandom nila na magpabilin ang kalinong sa Jerusalem. So naga sa pag-primero ko basa anong rason sini dugin relate ko bala pastor sa subong na panahon na may kagamo sa kalibutan. So ano ang reason nga aton ipadayon ang kalinong? Akon diri nakita na kung ang mga katawhan sang Dios mag-isa sa ining paghiliusa nila kag ina na paghiliusa naghalina siya sa paghiliusan nila na nagikan sa Dios. And because of that fellowship sa ato na Ginoo, ini magalabot man sa ato na fellowship sa isig kapareho naton. So, naglusot dira ang idea na may kalinong na matabo bangod sila. Kag kung may kalinong ang Jerusalem diri, the people all around will be blessed also because of the unity sa mga katawhan na nagikan na nagbatyag sang kalipay sa ila na pagbisita, experience nila sa Sion, ila na madala sa mga katawhan sa palibot. And that's correct. And prosperity. Well, every time they arrive, alin sa ilang mga lugar sa mga rural areas, kadto sila sa Jerusalem, mabatyagan ginila ang kalinong. Labi na kung naragin sila sa sulod sa templo, they will experience peace. No? Kahit ang Ginoo is a God of peace. Na, ti, ina ang peace nila, makuha nila na kung may peace man sila sa Ginoo. And that's it. Yes, Pastor. Guys. Sa sining punto, Pastor, sining hapon, sa sali mo kagina, nagkakunyag, there is excitement. Kaya kalipay sila sa pagsulod sa templo. For two things, ako na di para handle sa ato lecture, Pastor. Una, aradra ang tabernakulo sa pagpamatuon. That's the tabernacle. Arada ang testimony, arada ang
ang presensya sa Ginoo, ang kamaturan, ara-dara. So dira sila nag padayon sa pagkanto. Kag ang ikaduha dira nga sa sinaman mismo nga duog maangko nila ang justice, ang hustisya. Regardless sa ilang mga nagligad nga mga eksperyensya, in the presence of God, in the temple, sa sanctuary. Kung magpabili na tayo kaisa sa aton nga pagpanlakaton, do, hindi ito namin akong eksperyensya. Pero pag-abot ni mo sa sanctuary, pag-abot ni mo dito sa Sion, dito mo ma-experiensyahan, kagihatag sa Ginoo ang hustisya. Ina, Pastor, ka namin isang punto mo, Engineer, ka namin isang inyong mga punto. Ang isa nga ang makakawire ka peace. You see, when you are forgiven, grabe, taway ka peaceful ka gidya. Yeah. And then, presensya mo, ara ang presensya sa Ginoo. Yes. Parubala sa mga kabataan, kabataan naton, hindi pakali kung why pa kita. Pero kung makabot na kita, they are really kampanti at peace. Amuna. Tiyan mo mani, in the presence of God, ara kampanti sila. Plus, they are forgiven. Batyag nila nga. Nga pasaylo sina ti ang bugat nga ila ginakeri nga load nga problema nakuha there is peace and that's correct. And then ang ina nga peace ma-achieve lang nila when they have a right relationship with God. And then another nga nakita na kundre ang peace from Zion is at may privilege but may responsibility as well. Nga pribiliyo ni mo to have peace with God pero may responsibility ka to share the peace proto ko ina sang imo ginambal Sir Frederick nga ina nga peace who would reject. Contaminate throughout the world. So amuna nga ang prayer nila is always pray for peace in Jerusalem. That through Jerusalem, from Jerusalem, it will go far as the uttermost part of the world. Yes. Ari Engineer Sam's Tuesday, Zion, a home of all nation. Amunin daw, naunahan natin gamay ni ang punto. May mga mahilig ko bila, Pastor, magtanaw sa mga pelikula. Kag ma-encounter ko ni ang term na Zion sa term na Zionist. Kag biskan pa sa subong na panahon, dugin usisa ko ni ano ni ang Zionist man. Pero nakita ko, ang ining mga katawhan, naghahandom ni sila na mabalik bala na ang katawhan, mapasig-uli sa tanan, ang ila ni na tanan ng mga Hudiyo, mabalalik mismo sa Jerusalem, and then, dira ang growth matubo. Isa man na dri, na ang Zion, gintagna na mangin, it will be great. No? So ang ako na ginahuna-una sa ining sa present time na mga nagatan-aw sini na they want to go back to Israel because gusto nila na magdako. Pero ato makita diri may mga gin-relate ni ang mga teksto diri sa Salmo na gin-compare ini siya sa bukid na kaangay sa damguman ni Daniel na gin-mention diri na magadako sa katapusan ang gamay to na bato magalipot sa bilog na kalibutan. Tag ang Zion sa ato na lesson diri is very special in the eyes of God. No, ginkumpara riya pa ni amo ni na kun ato na puloy and there's no place like home, Pastor, di ba? Na gusto naton why na sing pinakakwan bahala na mapuli gid kita sa inang puloy-an naton kag ma-experience naton ang satisfaction because we are at home. Yes. And that's correct. Zion, the home of all nations, birthplace sang kayuhan. Pastor, sa sininga punto pa, sir, na sana sila ko nakagin naman sa ato introduction nga ang Zion wala siya na limitahan sa boundary. Or sa dulunan. So sa sana siling mo na it is the birthplace of every nation, where every nation is born. So, but silingon nga ang Zion, ang presensya sang Dios, hindi lang limitado sa isa karasa, kag sa isa kanasyon, kundi nag-invitar siya sang tanan. So, it is beyond. So, kasubong man sang aton pagpangwali, sang mayong balita, nga hindi lang limitado sa isa kapungsod, o kung limitado sa, akong ganit ginapamalandungan ang
ang nagakatabo karon between Jerusalem or between Israel and Palestine, Hamas. I think they are also the components of Zion. Hindi lang kay ang Zion sa karon sa kalabanan, ara lang sa Jerusalem. Kundi pati tanan ng mga tao, kag tanan ng rasa, kinahanglan magkadto kita dito sa Zion. Yes. Amo na, Pastor Bala, kay ang Zion ginatawag sa mga salmuesta na sulat, labi na sa Psalms 89, ang giminsunan nyo kayo ng birthplace. Ang lugar sa imong natawhan. Yeah. Di, ang lugar sa imong natawhan, kung ginaya sa imo yan, lapit ginaya sa imo yan. Na, di kita Filipino, natawag kita sa Pilipinas. Bisa din kita magkato, there's no place. Like, kung mapulit kita. Di, ang mga, ang very, very, special gate nga unique nga mga ano ni ang mga Burano. Kay mga Burano ya sa panahon sa piyesta ya. Mapuli gid sila sa ilang lugar. Bisan ano kabulay, they will go back to their home places. Tiamo ni. Ang sa imong imong sa Yunes naglalapta ang mga katawhan, mga Israelino naglalapta. But they are longing really to go back to Jerusalem. Na ti ilaman updon, ilaman ay imbitaro ng iban, come to Jerusalem. Nante, through Jerusalem, galap nag ang pagpakamayo sang Ginoo. Do you have some more? Pastor, amunin na, sa na-mention ni Pastor Bla, may kabahay ni Sato na responsibility sa pagpalapnag sa may balita. So, karon anong bahin naton? Anong bahin ko sa sinina? Kung may experience ako na sa muna sa relasyon na kon sa Ginoo, paano ko mahaylo man ang iban, paano ko sila mapresentar kanami ito sang Sion, o upod man kamo, so paano naton ina ma-share amo na gani mga kauturan na it is na kung may ara kita matahong na relasyon sa aton Ginoo, ang eksperyensya naton mismo ang makasugid, maka mangin saksi, mangin testimony naton para sa mga katawan na sila mismo ma palapit sa Ginoo. Yeah. Sa aton nga moderno subong aktwal mga utoran, siguro mahambal na ito nga ang Zion among atong simbahan. Okay. Sa simbahan, amo na ginatugla, Pastor, in general, nga the foot of the cross, the ground is level. Wala sang second class citizen. Yeah. Everybody is first class. Everybody is special in the sight of God. So, amo na siya. And then, ang ikaw draw up again nga at least dira magatubo mabunga, mabirth, mataawo ang kamaturan sa sulod sang aton nga simbahan nga pinagi sina we have all the privileges, the responsibility and the privileges to share the blessing. Pastor, sa Wednesday, safety and peace of Zion. Yeah. Ano di ang punto nga imo na talupak na? E nga ako, nandi isa ka punto nga gusto ipakigbahin sa mga kauturan, Pastor. No? E nga, walay sapayan sa kagamo, kagumuntang, mga natural nga mga kalamidad. So, ako nandi is, kung ara ta sa Zion, ara ta sa Sion, ara ta sa presensya sang Dios, nagaalagad ta sa Ginoo, may ara ta kasiguruhan, masalig lang ta. Yeah. May mga panahon man nga aton pagtuong kaysa pagpaglantaw, malingkang sa mga nagakatabo sa aton palibot kaysa aton sa aton environment. Pero kung ara ta sa Sion, ara ta sa pagalagad, ara ta sa Ginoo, hulat lang ta kay ang Ginoo ma-respond na siya sang kaayuhan para sa aton suno sa iya ginsaan. So we need to trust sa ligat tagid lang ang Ginoo sa pihak sang mga kalamidad kag indi apiborable nga mga hitabo sa aton kabuhi. Yes. Sa Psalms 46 na mentionar dira ang disturbed waters. Yeah. Di sa propesya ang waters mean people. Na nga bisan damo sang kagamo sa palibot sa mga katawhan, ang Jerusalem, ang Zion niya, is still the place of God that there is safety and peace. Yes, Engineer. Ang punto din na nakuha ko, Pastor, sa ginmensyon, it is ang relasyon sa kalibutan sa
with and without God. Mm-hmm. So ano ang kahimtangan sang aton kalibutan kung wala ang Ginoo, wala ang Diyos sa aton? So amuni ang mga kwan, may kagubot, may kagamo, pero once na ang Ginoo ara sa aton, mm-hmm. He is our refuge, He is our peace and security. Kag may pamangkot di sa aton na leksyon na magatugot bala ang Diyos na pabayaan lang na ang kalibutan magapabilin na yes. Ang kagamo ara lang. But isa naton as role naton amuna na when we have ang Ginoo sa aton kabuhi, we are the avenues, kita ang mga alagyan sang sining kalinong na magakonsad sa kalibutan. Kag sa katapusan man aton makita in the last days, God promised that He will make everything new. Yes. And there's peace. Yeah. Isa di, iduga mo, Pastor, na ang aton lesson na gapahangok man rin na hindi butsing ganun na may kalinong, wala siyang mga pagtilaw. Mm. So, butsing ganun may kalinong, di even sa tunga, mga mabatean ko, Pastor, sa imong mga sermon, na ang peace-peace, bahala, no? Biskan nagabagyo. Yeah. Because He is, He feels protected. He is in shelter with God. Yeah. Kaya isa pag Pastor Engineer, ang peace is a gift of God. Okay. Okay. It is not the absence of trouble. Yeah. It is not the absence of difficulties and challenges. Mm-hmm. But the real peace is a gift coming from God. Mm-hmm. Di kung why ka problema, masaling katawain na ka. But that's not the real peace. Mm-hmm. Because real peace is only coming from God. Yes. Pastor, may kalugan ka. Pastor, sa sininga scenario, no? Samtang ginapamalandungan ko di ang teksto sa Salmos, ginkumparar sa sinamin sermon ni Engineer Kagina, ginkumparar ang kabuhi nga wala sang Dios. Mm-hmm. Pero atong mga tao nga ara sa Sion, ara sa pag-alagad, do maabot man sa ila kabuhi ang kagamo. Mm-hmm. Do maabot man sa ilang kabuhi ang distraction. Pero may ara tagyapon paglaong sa renewal, pagbag-o. Ispasag-uli kita yagyapon sa Ginoo, despite how much distraction we suffer. Yeah, and that's correct. Mga kuturan natin leksyon, longing kay for God in Zion. Sa atong na-mentionar kayo na nga ang real nga peace is coming from God. Okay. It's a gift. When we are in Zion, where the presence of God is, there is real peace and safety. In general, balikante ka, immovable like Mount Zion. Ano di ang punto diri? Hindi mationg, hindi malingka, katulad sa Mount Zion. So, ako nakita dito, continuation ni siya na sa Miyerkules na once na ara kita sa Ginoo, may kaligunan kita. No? Biskan pa ang kalibutan na puno, ang nagagahong di sa aton do, kisa hindi kita nalipay, biskan kisa nagabatsyag man kita na do, ang mga malaot do, okay lang, kisa maabot man kita sina, we are tempted to do the same sa ilang ginahimo. Pero once na mapundar kita sa Ginoo, may kaligunan kita. Isa diri, biskan pa sa mga pagtilaw, we are confident na ang Diyos magaprotektar sa aton. Biskan sa tunga sa mga kasakit, kag mag-aabot man ang kaluyahon sa aton kabuhi, na amuna na makita naton ang mga malauton nagauswag, nagakaluya kita, pero paano naton ma-preservar ina na we will be steadfast like Zion kung makita naton sina bangod naga mabalik-balik naton because of the presence sang Ginoo sa aton. Kag pagi sina sa aton na pagtuo sa iya na siya mismo ang maga dumala sa aton kag maga palig-on sa aton sa tunga sining mga kalautan na nagakatabo. Yes, Pastor. Nanamian ko di bala, Pastor, sang teksto sa Salmo. Sila niya sa 125:1 sa English siya linya, they that trust in the Lord shall be as Mount Zion. Sila nga nagasalig sa Ginoo manging kaangay sang bukid sang Sion, which cannot be removed, but
abided forever. Sila nga ra sa sa Sion, ang siya nga nag-aalagad sa Ginoo, or sila nga nagasalig sa Ginoo, hindi mationg. Kundi magapabilin sila kaangay sang bukid sa sang Sion. Yeah. So, yes, sige, Pastor. Yes, Pastor. ang Sion, mga kauturan, ara na sa babaw sang bukid, sang bukid. Ang Jerusalem, ara na siya. That's why, makita mo sa layo, kahit ara sa babaw. Ang siyudad nga ara sa babaw sang bungyod, pag-una, Pastor. Kaya bisan anong habaha, hindi na yung malamon. Ti ang bukid, ya, bato na sa dalumo. So, ang foundation siya na strong. Ti mo na siya nga ang Sion, equivalent kinaya sang Mount Zion. When we see si Zion, it is actually Mount Zion. Na, ti, ang ina nga siyudad, amo na ang kaligon nga hindi na mationg, hindi na matumba, because it is built on top of the mountain. Na, ti, amo na sila nga nagasaling sa Ginoo, daw ara sa katulad lang sa bukid, sang Sion. Yeah. Mga utod, why nagid kita time? Damo pa sa amon nga siya, pero kami nagapati ni Pastor Hintapanan ni Engineer Linatan nga nahatag namon ang pinakamanamigid ng mga punto. Ako na lang pangayuan si Engineer Una sa niya closing statement, and then si Pastor Delbert. Ang mga salmo sa ato na gintunan sa subong simana, nagahatag sa aton sa kasiguruhan na kun inaminsahe sa aton na kun aton ina ma-refresh sa aton una-una. Magadulong ina sa pagpadasig sa aton, magalaom kita na there is no place na sa puluyan na ginaman sa Diyos. Kag ina mag-refresh aton sa tunga sini ng mga kagamo na eksperyensya naton, magabalik ang aton pangununa, magabalik ang aton pagsalig sa gahong sang Ginoo na sa iya gahong sa pagluwas sa aton, masapuan naton na makalampuwas kita. Kagsubong man, ini magasabat sang aton mga kahidlaw sa inang kabuhi na walay katapusan. So, at the mention sa mga pulong ini na mabasahan naton sa aton na lesson, it will remind us to be with God forever because it is the place where God resides. Yes, yes, Pastor. Ang libro sang Salmo, isa ka ambahanon, isa ka kalantahon. Gani aton ambahon, kagkantahon ang aton eksperyensya, adlaw-adlaw upod sa Ginoo. Agud nga ang kusog, kag ang kabakod, aton mapadayon sa gihapon sa aton pag-alagad. Agud madangat naton ang tunay nga Sion. Mga kauturan sa aton nga pag-alagad pala, why nagikitahan doon niya? Sion ang aton ginapabot. Kabay pa nga hindi naton, hindi mapulak, hindi kita ma-prostrated, hindi madula, hindi nga gandom, nga damgo, nga one day, dito kita sa sudad sang Sion. Nga diin, ang presensya sa Ginoo will be with us forevermore. Nga may kalinong, kag may paghiday. Sa hindi pa si Pastor Delbert magapangamuyo, mga kauturan, ako na naipasalamatan ini nga itong mga sponsors, Jet and Susan Caro, Ido and Femidon Bandes, Dr. Norvin and Rosalina Hibieso, Drs. Erwin and Ruda Hardinico, Elder Herbert Tamoni and Ma'am Evelyn Tamoni, Junjun Luciano kag Goldie Joligi Jr., Myla and Juan Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Mark and Meryl Mendoza, ang mga magulutod, Sir Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumer, ang mga magulutod, Jimmy Trino and Anneli Trino Perdido, ang mag-asawa, Pastor Phil and Marlene Peregrino, kag Marlo Bell Hirota Lurin. Ang Diyos magapakamayo sa inyo ng mga sponsors. Yes, Pastor.
Imaga pa mo kita, mahigugmaon kag dalang panamay. Salamat sa mga ambahanon sa pagkakaroon. Kag salamat niya kung sa diin sa gawang sanksyon. Bisan pa sa gawang lang kami o ginuntama na katahom na mangin. Kaupod ka sa isa kaadlaw sa sabaylo sa walang katapusan. Kay nahibalo kami nga sa imo presensya wala sing katapusan. Amen. O Ginoo, itugot sa amon ang bag-ong kusog. Kag ang priska na pag-alagad sa gihapon sa imo. Samtang kami o Ginoo nagapanakayon kag nagapanlakatan sa sinindota, tubtub marealisar sa amon ang imo kinaiya kag nyan ikaw magliton sa amon sa Sion nga ginpaluntad nimo kag dili sa pagpaninguha sang tao sa sining kalibutan. Amon ini ginatugyan o Dios nga ikaw magpatawad sa amon kag magpasag-uli sa amon kag ang hustisya imo patigayon sa amon sa ngalan kag sa gahom ni Ginoong Jesus. Amen.